Dengue cases sa Western Visayas naglabot na sa masobra 12,000. Iloilo nagapanguna sa gihapon sa may madamo nga kaso. Iniangin tutukan ni Zen Kilantang Sasa. Yara na sa 12,198 ang kaso sang dengue sa Western Visayas base sa datos ng Department of Health Region 6. 24 naman sa natapikan sang Balatian ang ginbawian sang kabuhi. Base sa datos ng DOH 6, nagapanguna sa gihapon nga may pinakamataas nga kaso sang dengue ang Iloilo nga may 4,754. Ginasundan ini sang Negros Occidental nga may 1,871. Pangatlong Aklan nga may 1,508. Apang base naman sa latest data sang Iloilo Provincial Health Office. Sa 33rd Morbidity Week, may 5,836 dengue cases na ang probinsya. Sa 10 dire ang napatay bangod sa Balatian. Kahapon, ginpaidalom na ang bugos nga probinsya sa state of calamity bangod sa dengue outbreak. Sa 61 million pesos nga quick response funds ng Iloilo Provincial Government, 13.6 million pesos ang gamiton sa pagbakal sang bulong kagamit kontra lamok nga igapanagtag sa mga LGU kag 13 ka district hospitals. Stagnant nga tubig ang ginalantaw nga kabangdanan sang mataas nga kaso sang dengue sa pila ka mga LGU. Ilang container dara wala sarado, so na pangitlogan na kalamok ang nagdaradamo gali sa mga pitik-pitik, no? So nakita ini common isa sa mga pabahay sa Barotac Viejo, sa Concepcion, sa Batad, sa Banati, sa Pasi, no? Kag ang nakita man mga basura, ang drainage, no, nga gaklag. Samtang ginbuksan na subong adlaw ang 30-bed nga hydration unit sa La Paz Maternity Clinic nga magabaton sang dengue patients nga residente sang Iloilo City. Apang ginklaro sang Iloilo City Health Office nga ang may mild symptoms lang ang ilabatunon, kinahanglan sang referral halin sa District Health Center antes ma-admit. Kung nagpakonsulta naman sa pribado nga klinika, kinahanglan magdala sang resulta sang dengue test kag RT-PCR test para sa COVID. Ang unit ang tikang sang Iloilo City Health Office sa pag-decongest sa mga ospital bangod sang padayon nga pagsaka sang kaso sang dengue. Sa pinakauli nga data, naglabot na sa 813 ang kaso sang syudad kung sa diin tatlo na ang napatay. This is a mere hydration unit. This is not a hospital. So we are not equipped to address kung may COVID concern sa later on kung magsarurot pasyente na ito because ng COVID. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.